Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Hindi pa makaapekto ang asud-asud ng pagtaas ang presyo sang kurudo sa panibag-o nga suggested retail price sa mga basic ag prime commodities suno sa Department of Trade and Industry, Iloilo. Ini ang ginpahayag ni DTI Iloilo Provincial Director Judith Digala sa interview sang Radyo Bandera, Iloilo. Dugang pa sini, pinakaulihi nga suggested retail price ang ginpagwa sang tinalikdan nga Enero 27 subong nga tuig sa diin ini ang magaapekto matapos ang 30 ka adlaw nga mapublish. Suno sa kay Digala ang basihan sang panibag-o nga SRP ang gin-request sa mga manufacturers adtong Disyembre. No, nga nagasigi ang saka sang fuel prices. Actually nagabulig kami monitor kag umpisa January, I think mga first week of January until this week, sige aton monitoring kag nakita naton nga from 6 I think to 12 pesos ang na-increase na no from January to until now. As to whether or not mabatyagan na nato ng epekto sang increases no sang aton nga presyo sa fuel sa aton nga basic and prime commodities. Ini si kabanderang Paul Animas, nagabandera sa madutod nga serbisyo publiko kag lingawan sa Iloilo Radyo Bandera.